Sagsano ang last time nga nakapaligo ka sa Busay o kung sa waterfalls? Na-miss mo na pala magpaligo sa Busay? Sa aton unang episode sa Tripping ni Ruming Siniga 2021, dalon ko kamo sa isa ka matugnaw, matinaw, kag matinlo nga waterfalls. We will take you down south sa Kabangkalan City. Gikan Bacolod pa Kabangkalan, mga 2 ka oras ang biyahe. Pag-abot sa Kabangkalan, hindi mo na kinahanglan magkadto sa city proper. Maliko ka sa dalan pamabinay Negros Oriental. Kag saka sa dalan, padulong naman sa Mag-Aso Falls sa Barangay Uringaw. Pero humalin sa nagsugod ang pandemic, sarado gali ang Mag-Aso. Gani, may nagtulo sa amon nga may isa pagid kabusay antes makalabot sa Mag-Aso. Ini, amo ang Agustina Waterfalls. Hindi makasulod ang salakyan padulong didto. Gani, may gamay nga nalakton para malabot ang busay. Paglakat pa lang pasulod, nagapangilay na sa idalom ang tubig nga color blue sa suba. May gamay nga taytay nga tabukon. Okay, lumuwasak sa ako now. May 25 pesos nga entrance fee para sa mga nag-maintain sang lugar. Sulo sa caretaker, wala pa gid fully nakabukas ang Agustina Waterfall sumugod sang pandemic. Gina-regulate lang o kung limitado lang ang mga tao nga pwede makasulod. Ang ginabayaran nga 25 pesos para sa ilang pagpanilo sang hiko sang mga bisita. Ang basura damo-damo na gid. Nang gambal na kami nga daw hindi na ninsan ko daw libre na lang sila basta Di mga basura pero tinagid sa kadamo. Tinagambal ang utod ko nga limpyuhan na lang kag sukta na lang ang masulod. Oo. Kaya mo na lang naging himo namon. Ang guwa ma'am kamong caretaker, kamong taga-tilo sa tantan nga higgo dire. Oo. Sa pila nga entrance 25 pesos. Oo. Ang ginabalik-balikan kuno sa mga bisita diri, ang matahom nga kolor sang tubig. Cellphone guro nga picture, amo na siya nga damo ga kadtudi. Eh Oo. gusto nila ko na makita ang blue nga tubig. Kuno pinasahi siya ma'am no? Blue gid ang tubig ya. Basti ang customer namon galakat di gambal nga ang blue ang inyo tubig. Oo, nga ahaw. Hindi ko tungod sang nature guro. Kay wala pa na ano ang babaw, Oo, wala no? pa natandog ang mga kwan. Oo. Abi, tamo unta. Ini ang Agustina. Manubo lang ang busay pero makagalan at paliguan kay mabugnaw sa panulukan. Napalibutan sa mga puno sang kahoy sa ibabaw kag sang matahom nga view sang kalangitan. Instagrammable lang tawa bala. Hep! Hep! Uya banta! Nagkaibalo ka mo bala nga sang 2004, plano kong tani ini nga kayuhon sa barangay ang lugar, ugaling wala madayon. Ang amay sang caretaker nga nagpangsaway sa mga bisita nga nagapamuka sang botelya sa lugar, natiruhan pa kag napatay. Siya. May mga customer din nga naligo pero wala sila bayad. So, libre na na kasi nulod lang di. Tapos ang tatay ko yan, nang wala mato bisol, pinakita yan nga daw ka pala ubog may mga botelya sila. Siyempre sa wayon mo. Oo. Gingabutan na sila yung atmas. Saging tiro. Patay. Patay. Nag-close kami na lang. Gibutangan na naman sa gwa sang... Private property. Oo. Yeah. Gimatayan, hindi na masudlan. Hindi na pasudlan. May gamay pagid nga busay sa idalom. Pero kung medyo hindi ka anad sa hiking kag mabulubugat ang lawas, hinay-hinay lang. Hindi ka pa magsaka, di kang pudlay naman. Ako lima, ako paano magsaka ba eh? Kung himutaran mo ang tubig, pangpadula sang stress. Bahala na da. Maligo ko yan bisan wala ko ilislan.
kape. Tilawan tatusmaw sa tubig. Oops! Likod ng lantawan nyo Wala lang frontal view. Ang nami di sa iya kay matugnaw gid sa tubig, matinlo, tapos ang bato hindi lumutong, hindi madandog, hindi man kantirado ang tubig. O kung ang dalom, o kung ang iyang tindugan mo, hindi pala gulpi-gulpi kapag panaog ka. Tapos nang hindi siya masyado kadamos ang tao nga nagkakadto diri for now. Kabay pa nga ma-preserve na nila. Kakita na ka mo dolphin sa Busay? Today is your lucky day! Gustuhon ko man magtiner sa Malawig pero may isa pag kita ka waterfalls nga kalagtuan. Ang color blue nga matinlo kag matugnaw nga tubig kag ang puti nga mga bato. Ini ang ginabalik-balikan sa mga bisita diri sa may Agustina Waterfall sa Kabangkalan City. Pangpaumpaw sa makapoy nga lawas ang masako nga mga tawo sa syudad. Ululupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.